verse na verse na makita ta sa 1 Timoteo chapter 6 verse 10 nga nagasiling kay kung kwarta na gani ang aton palabihon amo ina ang halinan sa tanan ng klase sa kalainan. Ang iba ng mga tao na sobra ng handom sa kwarta nagatalang sa pagtuo pag napuno sa kalisod ang ilang tagapagsoon. So open ta na i-open ta ni hatag ko ng tion kay Big Girl para sa ato opening prayer. For God so loved the world that He gave His only Son to die on Calvary, from sin to set Him free. Someday is coming back, what glory that will be. Wonderful is love to me. Dear Father in heaven, we thank you, dear Lord, for giving us a wonderful day. Thank you for guiding us throughout the night, for protecting us from any possible harms and dangers. Thank you for keeping us safe, and thank you for waking us up, for giving us a new day, a new life that divided into our lives. Lord, please send your Holy Spirit and your holy angels to be with us as we start our morning prayers with devotion this morning. Please send your Holy Spirit and your holy angels to be with us. Wala man, dear Lord, nga sa vlog sa amon nga sharing sa nga aga. Lord, ikaw lang gid mag-guide sa amon, especially amon nga families. Ikaw lang gid among mag-provide sa amon nga mga needs. Lord, we owe it all to you. Thank you for everything. Thank you for hearing and answering our prayers, together with the forgiveness of all our sins. In Christ's name I pray. Amen. Amen. So again, good morning sa liwat sa tanan. Kag ang aton nga pagkasyaran sa bunga aga, makita sa naunang Timoteo 6, versikulo 10, nga nagasiling, kay kun kwarta na gani ang aton palabihon, amo ina ang halinan sang tanan nga klase sang kalainan. Ang iban nga mga tawo sa sobrang handom sang kwarta, nagtalang na sa pagtuo, kag napuno sang kalisod ang ila tagipusoon. So, ang kwarta gid ko is the root of all evil. Amo gid ko ang halinan sang mga tanan nga mga klase sang kalainan. So, ang tawo ko nga sobra sa handom sa kwarta, nagatalang na sa pagtuo sa Ginoo. Kag ang iya heart hindi siya contented, hindi siya fulfilled or full, hindi siya full. So, kung palabihon tagid man ang kwarta, daw malimtan tanang Ginoo nang dira na tanan ma-start ang mga hindi na kita ka pangamuyo, hindi na kita ka pag-give thanks sa Ginoo. Kay grabe na daw, enjoy ka na gid kay damo ka na kwarta mo, damo ka na So diri ang daw ga remind naman sa aton nga kita nga tao sang Ginoo dapat maging kung may kwarta gid man kita, syempre depende na lang gid sa tao pero mas nami gid man kung i-share ta sa iban nga gakinahanglan para hindi lang kita ang maging happy, pati ang ginasharan ta happy man. So ihatag ko ang tion sa gusto mag-share. Gaan ta lang kamo siguro each tagsa nga mag-share, gaan ta lang kamo 5 minutes siguro or 5 to 7 is the most para mag-share. So open na ang control sa gusto mag-share. Good morning sa liwat. Control. Morning Sir Mangga, go ahead lang. May ngagagit sa imo control, may ngagastanan nga station. Ako bali si Mangga, transmitting down Barangay Kalumpang Mulo, Iloilo City, dalayaw naman ng Ginoo ni Ngaga sa pagpadayon naton sa pagtuon sa iya bala nga pulong.
nga may na ang pagkaon naton sa aton nga kalag sa kada adlaw, no. Kag ini nga bersikulo kag bisan pagani sa sini nga chapter, ang chapter 6 nga diri naton makita sa naunang Timoteo kapitulo 6, nga kung basahon nato ni kadamo sang mga palanggiran diri, no, pero diri kita yan nagapokus sa bersikulo 10, no, nga ini nga bersikulo nga kun aton ini nga paanggit sa aton bala nga kabuhi sa aton nga kaugalingon, tama gid ini ka makatalandog bala tiyagon. Kay kun basihan naton bala ang nagakalatabo subong, no, kay hindi na naton maintindihan ini tungod sa kadamo sa nagalagaw nga ang ini kaning kubit-kubit negosyo so kwarta man ni, no? Kwarta man ni ang impulse ni, no, kag managani ang balila kung gusto mo maya magmangaranon sulod kaya sa pagka-politiko, no? Sulod kaya sa politika, no, kag kung tuloko naton ang mga opisyal subong sang aton sa gobyerno kalabanan kinaya daw malayo sila sa Dios. Ini ako niya komento, kay na balang instead bala nga guyudo nila ang tao sa pagsimba sa pagdayaw sa Ginoo adlaw-adlaw, di ginabalik-balik nila ang protokol nga ang makasulod sa simbahan 30% na naman, no, daw wala na sang ginatagaan kay gayunan nga makasimba gid bayo ang tao sa Ginoo, kag magabalik ang tao sa Ginoo. Amo ni sigurong rason nga instead nga makabawi na kita, makatibawas na kita, nagabalik-balik kita sa pagpamigado, no. Kag ang ini nga bersikulo kung i-apply ko ini sa akon kaugalingon, ini balang sang una sang hindi pa ko ya matutom sa Ginoo, kung may makuha lang bala, may madula lang siya sa akon niya nga kwarta, o kung may mabakalang kuya bala yung mga items nga daw hindi kuya na kontento ga lalain ko na, no, lalain ginabuot ko tungod nga nagastuhan ko naman, no. Hasta to sang ulihi nga nangin damo na gid nga na experience ko gid nga daw hindi daw kumbaga ang imo ya blabuot ara sa kwarta, no. Pero sa nangin matutom na ko sa Ginoo ang mga kakalatabo na ya sa amon, especially nga ang involved na gani na ang kwarta do wala na sa akong kumbaga di madumduman mo na dahil bla nga iukot mo gidabuot mo bla sa amo la na nga bagay nga kung sa bagay hindi tama na madala sa kalibutan. Nag-ari gani sa sini nga ari man gani sa sini nga sa sini nga chapter nga wala kita dala sa pag-abot naton diri sa sini nga kalibutan, kag wala man kita sang dalon sa pagkadto naton sa langit, no. Di man na gani nga kung dapat naton pasalamatan nga may bayo lang ta, may pagkaon lang ta adlaw, okay na hindi na kita yung magigugma sa manggad, no. Kay kung gugma ka sa manggad ginahigugma mo man ang kalibutan, no, kag wala ka gugma sa Dios. Kay pareho sang amon natabo sa amon, nagkuha kami motor sa may Rose, tapos kay nagpuli man ako inablos na embargo ang motor, di sipon ko kung amo lang na dumdumon ko parte sa kwarta dako na to yan nabayad namon. Pagkuha namon daw namon 5,000, ang nabayad namon dito antes na embargo mga 17,000, di isipabla 22,000 madula sa imo, wala mo na puslan mayo ang gamit tungod nga pag-abot sang lockdown wala na to nagamit ang motor. Ginkuha namon to mga katapusan sang December sang 2019, no. Tapos nag-lockdown, tapos nagpuli ako ng nablos to sang pwede nakatabok, so ang motor nagtambay, no. So sige bayad
sa ulihi wala ko naging bayaran kay wala man magamit tapos nagadoble nga amon gasto tungod nga commute kami. So basta na embargo. So malain man ang akon buot pero kung nadumduman ko bala ang aton nga ginatun-an sa adlaw-adlaw dira ko gid na batyagan ang presensya sa Ginoo nga nagasiling sa akon hindi ka kalain sang buot, no? Kay inaya kuala na ya material na nga bagay. So dira mo madumduman dayon lain gid man niya kon Kristohanon kana kag i-compare mo sa hindi ka pa Kristohanon. Hasta man gani naptan pagit kami sang before man to gani na embargo ang motor, nagkabalik kami duty June. Tapos pagka August 16 nag-stop naman to ang duty. So timing gito nga may nakontrata naman kami nga sidecar sa motor. Nga kasi ang plano ko to tani nga itakdan ko sidecar kay ipabiyahe ko para nga ang renta amo nang ibayad ko sa Rusi. No, galing kay ang natabo sa to, wala gi ko kakita driver nga mabiyahe sa to. So pag embargo sa motor, ang taga Rusi pa nagkakasang sidecar. To galalain actually galalain ko kay amo nang natabo bla. Pero nagpugong lang gid ko pagkuha gani sang taga Rusi dire, sila pa na yan nagkakas. Pero ako nagano lang gid ko gintingwaan ko nga magkalma lang ko. Kung isipon gid hindi na to dapat nga sila ang magkakasa to kiti ara mismo puter ko mo pero ginpabayaan ko may gamay lang nga nagkuyanay lang kami sa mga tinaga hindi man to laway gani kay do nagsagtanay lang kami bla pero after sa to wala na control ginamon ng among kaugalingon nga hindi kami dapat magkaakig sa tong time. No? Di amo na ang kinalain bala sa Kristohanon ka. Kaya kung hindi ka Kristohanon, kay silid ko gani kung siguro kung hindi ko malapit sa Ginoo sa pagkatabo sa tunga time po grabe gito guro nga kaakig ako guro ga bukal-bukal gito guro ga liwasa gito guro sa kaakig do kay compare ko ang kabuhi ko sa una bla kay kagsubong tama kalayo no di amo na nga i-apply tani sa aton kaugalingon na kung kita na Kristohanon hindi kita magigugma sang hindi naton pagigugmaon ang mga material nga bagay sa kalibutan kay hindi ta man madala ublas kita nga nag-abot diri sa sini nga kalibutan kun diin ka man di nga duta kag ublas man kita nga balik sa Ginoo dapat wala kita sang dalon sini ano ka man ka mangaranon subong bisan ikaw pa ang number 1 nga pinakamangaranon subong sa kalibutan wala ka sang madala kun kita mapatay di mo na nga unahon tagid luwas ang aton nga kalag before magbulag ini sa aton nga physical nga lawas mo ginang unahon ta kay para nga kung mapatay kita mabulag ni nga aton kalag sa lawas naton aton espiritu dito kita ya sa langit hindi kita ya mapa-impierno no mala na ako ni ma-share sa bungaga control kaga good morning sa tanan nga station. God bless. Thank you kid Sir Mangga sa imong sharing. Sakta gina sir ang manggad magapabilin lang gid diri sa kalibutan kay hindi ta gina siya madala sa langit kay wala man ta to balaklon wala man ta to galamitan gurong ha mga to kay kompleto na to tanan kay sa langit. So any more station nga gusto pa mag-share open ang control. Breaker. Go ahead sir. Jaro kat ni Brad Yolando Hico kali with the pansikol san of Tino transmitting down Gimbal Iloilo no. So maayong aga sa imo control kag sa imo pugos nga panimalay ang Dios nagapakamayo gid sa aton tungod sang isa ka adlaw nga ginhatag nga maniya nga kabuhi sa aton tanan-tanan nga naga monitor sa sini nga frequency. So, dalayawang ang Ginoo no tungod sa iyang mga pulong nga isa ini ka nagapahanumdum sa aton sang mga butang ginakawilihan kalabanan gid sang mga tawo kag ginahandom diri sa ibabaw sang kalibutan no. So basahon ko lang diri sa akong version sa naunang Timoteo versikulo kapitulo 6 versikulo naunang Timoteo kapitulo 6 versikulo 10 no nga nagasiling kay ang paghigugma sa kwarta amo ang ginhalinan sang tanan nga sahi sang kalautan may iban nga mga tawo
nga naghandom gid sini gani nagtalang sila sa pagtuo kag nagpila sang ila tagipusoon sa tuman nga kalisod. So tuman man ini kahalangpon ang pag-intindi sang sini nga mga dinalan. Kay kon basihan lang gid naton ang punto nga nagasiling ang paghigugma sa kwarta amo ang ginahalinan sang mga sahi sang kalautan. Pwede ini nga manginsandigan sang mga tawo nga mga matamad, no? Ina ba lang makaubra ka tag 2 ka adlaw, pakuway ka mga tag 5 ka adlaw, kung maghamba nga, sagay ka gid imo handoman. Handom sang kwartaman, no? Hindi mo man na madala kung mapatay ka. So ina nga mga dinalan dako man ang iya makontribute sa mga tao nga tumuluo. Pero kung tanawon mo naman ang iyang sitwasyon sa iyang pagpangabuhi, ti tama naman kapigado no? So gasaramihay ka, miserable ka bala sa imong pagpangabuhi, tungod kay tamad ka, pero daw gakot ka pa sa Biblia nga amo gid ini, no? Diri ka ginagasandig man abi, no? So, ang paghandom sang manggad siguro para sa akon, manggad ni, number 1, kwarta, mo ning iya ilustrasyon, dari is kwarta. Hindi man ni literal tanan-tanan siguro nga kwarta, no? Basihan naton. Kundi nagarepresentar lang ang kwarta sa manggad o kung pagkabutang, no? So, maayo man nga mga punto, but kung ginahandom nimo ang kwarta para man sa kaayuhan sang imo pamilya, sang imo pagsinarayo, agud nga mas makapalapit kapagid sa Ginoo, no? I-reverse bala nimo nga hindi ka magpalayo sa Ginoo kung damo ka kwarta. Paano ka karon makabulig sa imo isig kapariho kung wala ka sang kwarta? Paano ka karon makapalapit sa simbahan kay subong ka mahal na sang ginatawag nga plitihan? Paano ka karon wala kay nog pliti, hindi ka man makasimba? Kung may alamutan sa simbahan, paano ka karon makaamot kung wala ka sang kwarta? Tama gyud kalayo, no? Tama gyud kalayo. So kinahanglan ang paghandom sang kwarta sa nagakaigo nga sitwasyon sang pagpangabuhi. Kaya akon sa matutuod sa akon iyang kwan, wala ko pa ni mabasahi, kang kakaroon ko lang nagani nga aga na analisar nga sining pagkatabo sang pandemic, ti damo na dire sa amon kami ang nagakwan mong nagaano sang party sa SAP, no? Dire sa barangay. Ti kami iyang barangay official, wala kami iya madala, no? Wala kami iya madala. Tingambal ko silingkoti, basta hindi gani para sa aton, hindi gani naton paghandomon, kay ko nagapaumod kita, may nagakaigo, may nga para sa aton. Ting ibay nga mga upoy ko, gakuan gid, ga-insister gid, para riho malang kita, pigado man ko, muni siling ko, amo gani, kung hindi gani para sa aton, kay may para gid na sa aton. So sang ulihi, may naghatag man niya para sa among nga mga frontliner. Tigin balik ko gid ang tinaga, siling ko ti may ara man, ti kunda kun may dyan man kita da ako ti iyadi pa to. Siling ko ti imo na iya, basta akon niya kontinto gid ako iya. Basta hindi para sa akon, wala ako na ginahandom kag wala ako ginapadala-dalang akon tagipuso nga maglalaing gid. Kay may diri mismo sa amon barangay, no? I-share ko lang gid iniya. Nagalalai niya, ginaaway ang kapitan mong tungkol kay wala siya madala, pero sa ulihi nadala man siya. Siling ko ti ano ba, bawion mong tinaga mo, no? Inibala mo na palang mga bagay nga kung tamaran ka gani nga tao tungkol kay ginasandigan mo ini ang paghigugma sa kwarta, hindi man malain ti pungko ka lang da. Kung hindi kay mo yung madala sa panagtaganay, maugot ka man, no? Maugot ka man kay wala ka madala. Siling ko gani, araw basa sa Biblia nga ang tao nga matamad hindi dapat pakanon. So kung tamad ka, dapat hindi ka pagpakanon. So amo ni, confused ka kung kaisa sa sining nga mga tinaga, pero para sa sining nga mga pulong bat ang akon iya,
ang paghandom sa kwarta basta sa nagakaigo nga tinion bala o kung sa nagakaigo nga sitwasyon o kung na para sa imo nga ipaghahatag. So hindi pag isilingan hindi ko damo na kwarta ko hindi ko na pagbatunon pero sinagani ko kaysa may gahatag sa akon no. Hamba, hindi na, no? Labi na ginablas mga pistahan, pag tararambing ka, hamba, kung dalaan nyo, basta ginahatag sa imo, batuna. No? Kaya kung ikaw naman pagkakatuan, ikaw naman sina ang magpadala, no? Kaya kung ginaapresyar mo, ginabulig sa imo sa isig kapariho, may dako ina siya nga merito sa mata sang Ginoo. Pero kung ginabalibaran mo, sa pila ka adlaw wala ka na sang grasya nga mabaton sa Ginoo no. So amo ni ganing ako kaisa kung hindi kita mahatagan o kung nagahimo magita sang mga kalakasan nga perti ang aton handom nga dapat makakwarta kita pero kung kaisa mapilyor gani ang iban sini naga-suicide no. Naga-suicide ginautas nilang ang ilang kabuhi tungod kay napilasan gid ang ila tagipusoon sang tuman nga kalisod hindi nila mabaton sila na pilyor no. So sa ang ina nga mga ilustrasyon may madamo kita siguro nga mga eksperyensya sa aton palibot no. Kagkabay lang magapadayon kita iya sa aton mga buluhaton nga kon para sa aton para ginina sa aton pero kung hindi para sa aton hindi naton ina paghandomon kay base maabot sa punto nga mapilasan man ang aton tagipuso. Na mo lang na siguro control mayong agas tanan-tanan. Thank you, Kid. Sir, tino sa imo nga gin-share sa mga aga. So, sakto gina, sir, nga kung ibutang tayo sa sakto nga pamaagi ang kwarta nga ginagamit ti very good gid na. Pero kung once gani nga daw sobrahan na kita, nga daw ipilit na gid aton nga self na hindi gani na para sa imo, daw kalaway gid na no. So, may ara gid na nga ginalaan ang Ginoo sa aton, amo na nga may purpose gid kita sa kalibutan nga ni. Nga purpose naton is to serve God kag maging ministry sa iya, mag-minister sa iya nga mga katawhan. So, naman aton nga purpose in life. Pero depende na lang na sa aton kung pagdalon tayo na sa aton nga kabuhay. So, any more station nga gusto pa mag-share, open ang control. Break control. Go ahead, sir. Mo gani. May nga aga si mo control, may nga aga man sa tanan nga naga monitor, nga nagapamati sa sini nga frequency kag sa via YouTube. Good morning gid sa inyo tanan kag Ginoo magapakamayo gid sa aton tanan. Ang ini nga verse isa kadako ni nga reminder sa aton nga mga katawhan, especially sa mga tumulo nga hindi gid dapat maghigugma sa kwarta. Actually ang pag-possess sang kwarta, ang pag-angkon sang manggad sa sining kalibutan, hindi sala nga mag-angkon kita sang madamo nga kwarta, madamo nga manggad. Nagsulod ang sala kung ginahigugma na naton ang kwarta, ginahigugma na naton ang manggad. Bungod ko ng aton nga focus, ang aton attention diri na tuon sa sini nga mga priorities naton about sa pangkalibutanon nga mga butang, dako ang tendency nga magpalayo kita sa Dios. Bangod lain na ang aton nga priority sa kabuhi. Hindi naton madinay ang kamaturan nga ang kwarta kinahanglanon naton. While nagakabuhi pa kita sining kalibutan, hindi bala kita nagatrabaho para maka-income kita, para makakwarta kita. Bangod ang kwarta, amo ni ginagamit naton sa pagbakal sa aton nga mga basic needs, sa mga kinahanglanon naton, sa pulong, pagkaon. So, madamo sang kapuslanan ang kwarta. Samtang ari pa kita sining kalibutan. Pero not necessarily nga ang aton nga konsentrasyon na focus sa kwarta, na focus sa pagpangita sang kwarta.
until such time na bisan pagani ang aton pagsimba na compromise na. Kisa wala na ta nagasimba, it's because may mga sidelines, may mga extra income. Ang ginarason permi naton kapigaduhon, so need naton mag double time. Need naton nga mag tinguhas ang mayo kaya para mahimunan ta ang mga kinanglanon sa panimalay. Nalipat kita sa Bible principle nga dapat unahon tang Diyos. Nalipat kita kung ano gid gali ang dapat kag ano gid bala ang pagahimuon sa isa ka tumuluo. Nalipat kita sa Book of Matthew chapter 6 verse 33. Nga kung unahon ta lang ang Diyos, ang tanan naton nga mga kinahanglanon igahatag sa Ginoo. Nalipat kita nga ang source sang tanan among Diyos. Source sa aton kabuhi, source sa aton kinahanglanon, source sa tanan nga butang naghalin na sa Diyos. Nalipat kita sa tudtod nga prinsipyo nga diri naton makuha sa sining Biblia. So kabay pa nga kita hindi maghigugma sa kwarta. Kabalo kita kung paano i-manage ang kwarta. Paano naton gastuhon ang kwarta properly. Kinahanglan naton ang kwarta pero gamito naton sa insakto. Madamo man kita mga kilala nga mga manggaranon manggani. Madamo sang kwarta pero nga ang ila kabuhi wala sang kalipay. Nga ado wala kalinong. Nga ado uneasy ang ilang kondisyon. O daw nga hindi man sila gyapon kontento sila kabuhi. Nga wala sila sang peace of mind. Bangod wala sila kakontentuhan sila kabuhi. Ano ba lang kulang sila? Tanan nga manggadara na sila ang kwarta. Kilala pa sila sa syudad. Kilala sila sa diin. Pero nga wala sila kalipay. Ang kulang sila mo si Kristo. Kay kon may Kristo ang imo kabuhi, may Kristo ang imo panimalay, may kalinong ikaw sa imo kabuhi, kag may kalinong ang inyo panimalay. Bangod si Kristo among prinsipe sang kalinong. Siya ang Prince of Peace. Amo na manami kung si Kristo among sentro sa aton kabuhi. Si Kristo dapat ang aton tagaan sang atensyon. Si Kristo dapat ang tagaan ta sang focus sa aton kabuhi. Malaan kita time sa iya, sa pagsimba, even sa pagbasa sa Biblia. Unahan lang bala ang Diyos, kay diri sa Book of Malakay, i-challenge ganiyang tao. Unaha ang Diyos, kay buksan ko ang ganhaan sang langit, kag ibubo ko ang tanan nga pagpakamaayo sa inyo. So kabay pa nga may pagtuo kita nga kasubong sini. Bisan simple nga aton kabuhi, hindi man kita manggaranon, pero nga malipayon kita. Bangod ara kita kay Kristo. Bisan sini nga pandemic, nga daw okay lang aton kabuhi. Although nga may mga financial crisis kita, pero nga okay lang. Bangod may Diyos kita nga ginasandigan. May provider kita nga ara sa langit. Nakita sang Diyos ang aton kinahanglanon, kagwinaw nga ang Diyos hindi gid magpabaya. Kaya mo inang promisa sang Diyos sa aton. So kabay pa nga kita magsalig sa Ginoo ang aton kabuhi na sentro kay Kristo agod ano man nga magkalatabo sa aton kabuhi, ano man nga magkalatabo sa ining kalibutan, kita hindi maano bangod mapag-on kag mabakod kag gamhanan ang Dios nga aton ginatuhan kag ginasaligan. So kabay pa nga kita maghigugma sa Dios sa matutuod kag ang kwarta gamiton sa insakto nga paggasto kag ini ang kwarta magamit pagani sa ministry agod malambot man ang iban nga tawo nga makakilala sila sa Dios nga ang makahatag gali sa kaluwasan amo si Kristo Jesus. Amo lang na ma-share ko control. Good morning kag God bless everyone. Thank you, Sir Mahogany, sa imong matawang sharing. Sakto gina, sir, nga dapat we must focus on God. Kay si God ang maghahatag kag mag-provide sa aton nga mga needs. So we must trust and be faithful sa iya kay siya lang aton nga masaligan nga Ginoo, kay siya aton manunuga, aton Savior.
siya lang gid ang tanan nga sa aton nga kabuhi, sa aton nga life. So kung ano man nato nabaton, we must give back man ang glory sa iya. So thank you gid Sir Magani. So any more station nga gusto pa mag-share, open lang control. Control. Yes, go ahead sir. Good morning sa imong control kag sa tanan nga stations. This is your friends. This is your friend. Pansigol sign na Bantay, 10-0 Bacolod City. Dalayawan ng Dios sa sining aga. Isa ka matahom nga reminders sa aton tanan. Paagi sa sining verses sa sining chapter sa 1 Timothy chapter 6 verse 10. So isa ka manami nga reminder sa aton tanan or isa ka laygay sa aton kung paano nato na gamiton ng ginatawag nga hambal sa sining chapter, paano naton gamiton ng kwarta or manggad. Kanami kaya naga-remind gid sa aton bala kay ko na aton na talupang doon sa subong nga kapanahonan sa realidad aton bala makita sa aton palibot nga madamo na gid sa mga tao nga natalang tungod sa ginatawag nga paghandom sa manggad o kun kwarta nga ginatawag. So hasta nga nalipat kag natalang na nga hindi nakatultol sa insakto nga alagyan sa pagkabuhi. So ang ini nga chapter mga verses sa sining aton nga pagtulunan sa subong aga, klaro gid katama kon aton nga padayunon sa pagtuon. So amo na gani nga madamo sa mga katawhan nga daw wala na sang tion sa pagsimba, hindi nakahatag sang oras pagpalapit sa aton Ginoo tungod nga ang handom is magdamo ang kwarta, magdamo ang manggad. So sa tira hindi sala ang paghandom sa sining mga butang, pero dapat aton gid maintindihan kung paano naton ina i-manage sa aton nga kabuhi, paano naton ina ma-apply sa aton kabuhi ang paggamit sa sina nga mga butang. Although nga ginagamit naton na siya sa adlaw-adlaw naton nga pagkabuhi, pero dapat maintindihan naton nga hindi naton i-focus lang naton nga panghuna-huna sa sina nga mga butang. O muna gani nga nagahambal kitang ini nga verse nga naga-remind gid sa aton kay madamo sa mga katawhan nga sa dira nga naka-ara na sa posisyon o kung ara na sa regular nga trabaho, ang ilang nga tion halos nga ang ilang nga oras ara na lang sa ilang nga trabaho. Handom nga magdamo ang kwarta, damo ang savings sa dira nga nag-abot ang tion, hindi na matalupangdan nga ang lawas, perte na nakadamo na masakit, hindi na namin ang kondisyon tungod sa pagtinguha sa sina nga mga butang. Wala nga sa aton gina-remind kita nga dapat mahinalungon kita sa paghandom sa sini nga mga butang. Muna gani nga gaistoryahanay kami ni partner nga muna nga ang trabaho why na yung katapusan ng trabaho sa tanan nga adlaw-adlaw nga nagaobra ka, ang obra ara na, pero ang pagpahuway is importante gid sa tanan. Kaanon mo ang imulawas, stressful katama,
ang trabaho ya way na katapusan. Amo na gani nga pasalamat kita nga kung aton pala aton nga pamalandungan ang Bible, ma-amaze ka. Ang halos ang tanan nga nagakatabo mabasa naton sa Bible. So ara gid ang butang tanan nga laygay sa aton, ara gid ang butang sa Bible. Mo na nga mahinalungon kita sa paggamit naton sa ginatawag nga kwarta o kun manggad. Kay pagi sa madamo sa mga katawhan nga natalang nalipat. Isa lang ka gamay nga testimony sa parte man sa amon nga pagpangabuhi. So sa ginatawag nga kwarta, sa dira nga ihatag nimo gali ang bahin sa Ginoo, ang parte sa Ginoo ihatag nimo, mapamatud-an mo gid gali nga ang Ginoo hindi gid magkulang sa pagprovide. Hindi gid mabatas ang Ginoo nga pagutuman ka o kon magpakulangan ka. Kaya ang iyang ginapangayo ihatag ang iyang bahin. So sa dira nga nangin matinud-anon ka, tinud-on po ka, tuturon ka man sa pag-provide sang aton Ginoo sang aton mga kinahanglanon. Tama ka tahom no? Aton maintindihan balang aton nga pagkabuhi kung ano katahom kung aton nga talupang dun. So mo lang ina akon ma-share control damo nga salamat kag God bless sa tanang stations. Thank you, Gid, Sir Bantay, no, pang Bacolod. So, tama ginano nga ang Ginoo ya mabalil lang nga God will provide, no. So, hindi lang natin pag-isipon nga magandang lang ako tita nga ang problema sa beton ka kwarta, sa beton ka man sa upod mga ang kwarta amo na yang ang solusyon, no. Pero basigla kung tagaan ka pa Ginoo sang problema nga bisa na nakadamo ka manggad mo, nakadamo ka kwarta mo, hindi ka masalbar, no. Hindi ka masalbar sa manggad mo, tumatuma nga bagay, no. So hindi sa talang yun nga kwarta lang kita na ng atong isipon, no. Kag hindi gid naton pag-obrahon nga i-worship na, no, ang kwarta. Eh, material lang ang bagay, magkapatay ka mabili niya sa kalibutan, hindi na madala. So any more station nga gusto pa dugang share, open lang control. Good morning, Control. Good morning, Sir Bugnay, go ahead, sir. Kaya good morning na sa tanan-tanan nga mga naga-monitor, bisan pang aton mga kaabyanan nga nagapadayon sa pagsubaybay sa aton nga programa sa aton nga YouTube channel, no. Mayong gasinyo kabay nga ang atong Ginoong Dios magapadayon pagid sa pagpakamayos sini nga programa kag sa atong tanan-tanan. So diri sa sini nga verse, no, pahayag nga hindi gid kita dapat magigugma sa kwarta kay amo gid ini, no, ang makalaglag sa aton kay ang pagigugma sa kwarta, no, nagasugod sa ako nagahimo sang sala sa aton, hindi malain o insakto tong hambal ni Brother Mahogany, hindi malain na maghupot, no, ang maghupot o kung mag-angkon sang kwarta nga madamo, manggad nga madamo, hindi ina malain kay ti ina ya gintuga man sa Dios mo, ginhatag man sa Dios sa aton, no, dire sa kalibutan. Hindi ina malain kun ang imo paggamit insakto, inang wala mo pala ginapaka Dios ang nangkon mo nga kwarta, ang nangkon mo nga manggad, kay inaya grasya inahalin sa Ginoo. So nami man nga damo ka kwarta, damo ka manggad, no, basta may Kristo ka, si mo tagipusoon, may Dios ka, no. Ang malain malang kung nag-angkon ikaw sina nga manggad, sina nga kwarta, kun wala kaya sang Dios si mo tagipusoon, wala ka sang Kristo. Kay inaya magadulong gid simo sa kalaglagan, kay ti tanan-tanan mahimo mo basta may kwarta ka lang,
Basta may kwarta ka, may gahom mo. Oo, kaya ang kwarta makahimo sang tanan. Tanan-tanan mahimo sang kwarta. So amo ina, kinanglan kung may ara kita sina nga manggad, no. Kuan kita hindi kita magpaulipon bala. No, sa gyapon dumdumon naton nya may Dios nga nagatamod sa aton, no, nga ara siya kag inang inaya umalagi lang na inang ginaangkod nga kwarta, ginaangkod nga manggad, umalagi lang na tanan pag abot sang time, no, nga kuhaon na kita sing Ginoo, hindi na makapugong sa aton yang sa aton nya kamatayon ang kwarta kuntion tanagid. Sa kita tanan halos tanan nakabalo. Sino ba lang pinakamanggarahan nya tawo sa bilog nga kalibutan, sa bilog nga Pilipinas, no? Di nag-abot sa ila ang kamatayon. Napunggan sang kwarta wala, no? Di amo na bala nga ang kwarta basta sa insakto lang paggamit, wala ginaya hindi ginaya hindi gina makahimo sang sala sa aton. Basta insakto ang paggamit sang kwarta nga ginatag sang Ginoo sa aton. Galing ari naman ang isa naman ka punto. Kisa galing bangod sang kwarta ang tawo nagakasala naman bangod naman sa handom. No, kay ang tawo kisa sa sobrang handom nga makatipon sang madamong nga kwarta, hindi naman amo ginahimo. May ara nga nagapanginto na saya pareho, no, nagapangilkil na bala, nagarakit-rakit, oh. Hindi naman maayo, no, nga nakuha mo ang kwarta sa hindi maayo nga pamaagi, no, nangin kalaglagan sang imo kalag. So amo naman ina dira ang hindi man maayo nga nakuha mo ang kwarta mo sa hindi insakto nga pamaagi. Nami kun ang kwarta nga matipon mo nakuha mo sa insakto nga pagpangabudlay. No, amo ina ang matutuod nga grasya sang Ginoo sa imo. Pero kung nakuha mo ang kwarta sa pagpanginto sa imo pareho, no, sa paghimo sang hindi maayo, inaya hindi na gid na siya nami kay nakuha mo sa malain niya paagi. So kung nakatipon kita sa kwarta paagi sa atong pagpangabudlay, ina grasya sang Ginoo. Pero sa gihapon hindi kita maghigugma sa kwarta kay ang kwarta wala na dekorasyon na sa aton kabuhi, umalagi lang na ditanan, no, pagabot sang time wala gid kita dalon no, mapatay kita bisan maglungon pa kita sang gold. Di ano na lungon nya gold madala mo na sa langit, hindi, no. Kun niya mo na gani nga kinahanglan kita, no, magtipon gid kita sang manggad sa langit. Gid kita siling magtipon sang manggad diri sa kalibutan kay ang manggad diri sa kalibutan, no, pagaot-oton sang sapat, no, pagaanayon. Pero ang manggad dito sa langit ya inaya magamit agid na, no, sa hastasan no wala sang katapusan, no, amoy nang importante. But silingon nga kun kita may kwarta, kita may manggad, mabulig kita sa mga bululigan, no. Labi na gid sa aton mga kasimbahanan, no, number 1 yun na amo yun ang lahaton niya kung suportahon yun naton suportahan kiti ang ato mga simbahan nagakinahanglan man sang financial, amo nang aton kung inapaagi sina, no, makahimo kita sa mga maayo nga butang nga mangin sadsaran man sang aton mangga dito sa langit, no. Importante nga kita may Dios nga ginatuhuan, may ara kita yang Kristo sa aton tagipusoon. Kay nami gid nga damo ka na kwarta, may Dios ka pa, no. Mo nang pinaka-importante sa tanan, no. Nami gid man kung damo ka kwarta, basta may Dios ka. Kay makabulig ka sa insakto, magamit mo sa insakto ang kwarta mo. Kay kun wala ka sang Dios, no, although nga nakakilala ka sa Ginoo, nakilala ka sa Dios, pero walang ngimong heart, nami gid kun ara ka sa tawag lang sa pagbulig, no, kay inaya pamaagi nga makahimo kita sa mga maayo nga butang para sa aton Ginoo. So control amo lang ako niya ma-share sini nga aga, mga mayong aga gid si mo kag sa tanan-tanan niya mga naga-monitor. Thank you gid Sir Bugnay, no, sa imo dugang nga share. So isa sakto man na, no, na
kung ginawang pagvalue sa kwarta, kung paano mo ginapalagan, kaya kung sa laang mo pagpalaga, so ang output sa lain man. Amo na ambal na kasabla nga kung wala kang ano kwarta, wala ka na sa mga biyan, no? Ang meaning sina, siguro nagabyan ka lang tungod kay may kwarta ka, no? So ang lagas nila hindi ang true nga ikaw nga attitude mo, kundi ang matira nga bagay or ang kwarta behind sa imo. So kung ano ka tama ang kwarta mo, no? Kung wala ka sang abyan, magisahanon ka, sad ka man japon. Pero kung wala lang kwarta, wala masakit, no, probabla, magdamo ka biyan, ang happiness na yun, hindi niya mabakal sa kwarta mo, no? Amo na ang bagay nga hindi mabakal sa kwarta, no? Hindi mo na mabakal, especially ang respect sa imo, no? Ang respeto, hindi mo na inapangayo, hindi mo naman mabakal. So yan depende kung ano ka, kung how you deal with other people bla, paano ka sinalayo sila, no? So na mo na ginao na respect, no? Pagpalangga ka ng abyan ng happiness, hindi lang na basta-basta nga haras tanggi nga anytime pwede mo na baklon. So ginao na yan, wala na ginabakal. So any more station nga gusto pa magdugang, open bang control? Control. Morning Ma'am Strobe, go ahead ma'am. Good morning sa tanan. Good morning sa imo control. Ang sa tanan nga naga-monitor, kag naga-silent monitor. Kag sa nagasunod gid sa aton nga YouTube channel, good morning. Kag ang Ginoo magpakmaayo gid sa aton tanan. Sa dalayawan naman ang Ginoo sa isa ka matang mga verse no nga ato nga gina-sharean sa siningaga. Isa ka dako ang reminder sa aton about sa manggad, about sa kwarta. Hindi man malain nga may kwarta, kaya syempre kinahanglan taman na sa adlaw naton nga pagkabuhi, sa adlaw naton nga mga needs. Pero kung sobra-sobra na nga daw gusto mo na gityaguro nga handumon nga padamuon ang imo kwarta sa manggaranon, ikaw ang kilalahon nga pinaka manggaranon sa bilog nga lugar nyo or sa bilog nga rinda nga kalibutan or sa bilog nga barangay nyo da. Amo na siguro ang hindi maayo kay syempre may malain hindi maayo ang katuyuan, pero kung sakto lang nga magamit, okay man na siya. Labi na kung may mga syempre mabaydan ta lang aton mga kinanglanon, makabakalan kita sa aton pagkaon, aton mga balaydan nga dapat baydan. Tapos kung matapos na tanan, okay na daw, happy ka na bala, hindi na sige nga dananagunan ka pa nga pagwaon, dananagunan pa kita nga pagwaon tang aton kwarta, nga buyan tang aton kwarta daw, gusto naton kung pwede lang taguon tang taguon kag padamuon tang padamuon sa hindi man manami nga katuyuan. Sa ini nga verse nag-remind lang sa aton nga ang paggamit kontento lang kita kun anong may ara. Syempre ang Ginoo naga-provide man sa aton mga kinanglanon para lang sa enough sa ina nga bagay. Kay ang Ginoo nagatudlo sa aton nga kabalo kita magkontento. Kay kung ano ang aton nga mga needs ina-provide niya man. Pero muna hindi lang natin ng dumon yung kung ano pa kay ang isang Bible kita ya umalagi man ang tadi mo, hindi man ta magdugay, bakasyon lang man tadi. Di pag-abot sa tion nga makadto na kita sa aton mismo nga hulot nga kung sa diin sa aton puloy-an nga kung sa diin kin prepare sang Ginoo para sa aton. Dito naman kita ya kag ato to ya wala naman to sang kinanglan nga ipa-renovate pa, kinanglan nga panamion pa, kay nami na to siya mo, gold na to tanan, kay ang Ginoo nag-prepare sa aton tong listaran. So, nami, kay ini nga verse, gina-remind lang kita nga, kabalo kita nga, kundi ang aton nga limitasyon, kag ang aton nga mga handom, nga kundi lang hasta, para lang niya sa aton mga kinanglanon, kag para makabulig man kita, sa nga nakakinanglan sang bulig,
Pero kung magsubra pa da para lang sa aton nga kasikatan, so hindi naman siya manami. So hopefully nga ini nga verse na ka-remind gid sa aton tanan nga mga Kristohanon nga kabalogit kita mangin kontento kung ano ang ara may ara kita. Amo na naman siya ko control. Good morning sa tanan kag God bless gid sa aton tanan. Thank you, Gid, Ma'am Strob, sa imo dugang nga share. So, sakto gina, no? Being contented is being, happy. So, the more ka hindi ka contento, the more ka nag-crave, no? So, the more ka nag-crave, the more ka may tendency, the more ka na yung braso malain. Kaya example, may ara ka na sa buong. Gusto mo pag isang nami pagid. Karoon kayo ka kwarta. Mano ka. Manumdum ka. Hasta maka-desisyon ka, mangawat ka na lang, no? Just nga, ma-fulfill mo lang ang imo wants, no? Ang imo gusto. So, amo ginangdangtan mo. So, gina-remind kita nyo. So, gina-remind kita sa verse. Kilala ha kung sino gitang Diyos mo, sino gitang to worship mo. Ang kwarta, bala ko ng Ginoo. No? So, diri ginambal gid nga kwarta. Temporary lang na yung nga mahatag kasi mo, pero ang Diyos lifetime, no, everlasting. Kung siya yung magatag, especially sa sulihin ng kabuhi nga wala katapusan. So muna nga kwarta temporary lang gid na, pero ang atong Diyos ara gid sa sano. So any more station nga gusto pa mag-share or pa control. Good morning, Simoda Control. Morning, Sir Charlie Bravo. Go ahead, sir. Morning. Kaabot pa taba. Mayong aga sa tanan sa nagapalamati sining radio sa atong station, naga silent monitor. May share lang ko sining aga about sa tining verse anong sa mga laygay din ni sang sinulat sa mga First Timothy ng pag sa pusis ang tawag nga kwarta o manggad. So hindi man malain nga maghandom kita sang tawag nga manggad, no. Iti isa man isang kinalano naton sa daw naton nga bilang kita nagakabuhi sini nga kalibutan. Ti kun mayo man iyang manggad, hindi man niya malain. Ang kwarta mayo ni. Kaya kung ang paggamit, depende sa paggamit mo sa kwarta eh. Kunti kung ang paggamit mo sa kwarta, do di mayo, di simple amo na ang kwaya. Ang tawag mo lang ang pagigugma sa kwarta, amo ng gamot sa tawag nga kalainan mo. Di amo nagnanan, hindi kita, hindi dahil ang handom, dahil ang handom, dahil man ay ang pagigugma mo. Kung ikaw nagigugma sa kabagay, kung ano mo gina, imugin na yung ating waon. Nga mangkon mo ina nga mga bagay. Pero para lang naton nga ang ini nga bagay, ini nga kwarta, hindi niya malayan kung ikaw lang magkapot sini kung basta sa mayo lang. Hindi kinalanon taman nimo. Hindi taman nga sila nga gid nga kung may kwarta ka, lain na lang imo ya kwan. So ginakwanta ba? Ginagamit naman ini sa aton nga labi na sa aton nga ginabisik at lahat daw nga ginahimo o ginakakan mayo man yung pagpanyang kwarta pero hindi lang kasi di nga magigugma sa kwarta kasi amo na gani nga ang Ginoo kinanan niya hindi kita magigugma sa kalibutan mo kundi ang ating gugmao niya ang mga bagay nga sa langit nun nga mga bagay, mga butang, muna ato niya igugmao niya. Kasi ang kalibutan niya, hagi malang niya, way niya, wala na di sila yasang pimaninti. Kaya ang tunang, ang kwan ato niya, ang mga pagkigugma, sa Ginoo, muna yung aton. Kasi ang manggad niya, hindi taman ato madala mo. Kasi, pide ka bla, kung diin ka, manggad o kaalam. So, may aranda mo sa Bible, mapili ka kung manggad ka kung kaalam. Hindi mo mapilion. Siyempre, kung ako magpili siyempre, kung ikaw Kristohanon, mapili ko sa tawag nga manggad, kaalam ya. Kasi ang kaalam na kung may kaalam, kaya pwede ka na makakuan siyang makapusay siyang manggad ng kwarta mo. O kung may alam ka, kung di makaubra ka, may alam ka, kwarta ka man Japon.
O amo na nga kinahanglan gid na nami gid ang andumon kaya ang ato niya pagugmao niya mo gid ang kalam amo nang langit nga kalam bla mo na mga butang langit non amo na ya kay ti bisan gani nga ato ni nga mangga di tayo mandala sa langit kung kita maluwas mo o ang ato lang niya madala sa ato niya sa langit siya mo ning aton mangga amo ning aton kabataan amo ning aton mga gin convert bla gin tagaan sang mensahe nga nagbiso siya sa kalainan nagpakadto sa maayo na amo na yang aton nga manggad no amo na yang tuduan kita nga maghigugma kita sa Ginoo sa mga sa non nga mga butang hindi sa manggad kay ti kung naton pinsaron kung naton una-unahon kay ti ang manggad ya pwede niya makaon sa mga iba pwede niya makuha sa aton mo makuha na madula niya pero kunara kung may kaalam kaya nga kuan hindi niya madula sa imo so natudlay kaya kita nga hindi lang kita magigugma sa kwarta kundi mahigugma sa mga bagay nga maayo nga labi na ginang atong Ginoo ket hindi ka man kaalagad nga tuwas ang agalon mo kundi isa lang muna bala aginanan niya ang sa Ginoo ket masintro kaya mo na yang aton nga dumon ang langit non nga mga manggad no amo na gaway na naigi na kuan sang mga ano na naginaot sang tanga daw na amo na saya so amo na ato nga dumon yang paghandom nga pagigugma sa langit non nga pagigugma no kaya hindi ba kumano kaya ang kwarta hindi mo na yan malaing basta nuway ka lang yan gapoyon sa kwarta no hindi ka magigugma sa kwarta kaya ka may muna kanimo kung igugma mo na ko ng kwarta di siyempre madula daging mo nga kwarta na masulagin mo nga ang kasuguan sa Ginoo no mas ngayon nga dili ka magyaob no hindi ka magyaob sa mga amo ng mga bagay kaya inaya kalibutan na ya o sa Ginoo kita ya higugma no amo na ya ang gusto sa Ginoo nga siya lang aton higugmaon siya aton nalagadon hindi ang aton mga propiedad yan manggad hindi aton mga kuan mula na yang gusto sa Ginoo nga siya kay maimo ng Dios no maimo ng Ginoo no amo nang gusto siya lang higugmaon hindi sa mga butang nga yari sining kalibutan so amo na siya ko kontrol mayong agag sina sa inyo tanan sa nagapalamati ako gali si Colsan Charlie Bravo ang inyong isa man sa inyong nga controller sining aga. Thank you kid Sir Charlie Bravo so sa imong dugang nga share no nga enhancement no so takto gina no kung napilion ka no una no manggad la kung alam so manggad tapos tagaan ka na dahil sa kamilyon muna ng imo pero kung may kaalam ka basi sobra pa na ang maganar mo no tungkol sa kaalam mo so manablan ni Jack Ma bla ang one of the richest person sa China no tagyasang Alibaba no biya ko ng amo ko no tagaan mo na sa sang kwarta kag saging ang mindset niya kaamo ya pagkaon so tukbo niya gini ang saging naway siya kabalo kung kwarta yung bakalya kung kwarta yung pili niya dahil may dapat pa saging mabakalya di kaling kayo di amo na blang kung na mo mindset may limited lang gini no do mo lang gini bla amo lang gini way mo lang gini pasangkad ang mo mindset so wala mismo makadesisyon ka nga mo na wala mo na gini analyze gali ko nga mo ito yung pili mo mas sa damo pa na makuha mo so bottom line is ang aton yung manggad yat wala na sa iba na mo ng pamilya ta amo na ginaguro ng aton manggad no aton family nevertheless mga bagay iba na bagay ano naman na ya decoration na lang na sa aton kabuhi pero ang pamilya tayo amo ginaguro ng kabuhi amo ginaguro ng manggad ta. So, any more station pa, gusto ko mag-dugal share, open pa control. So, kung wala na, so, makaturo to sa second page, no, sa aton, activity mo ang sa prayer ta. Ay, atag kuntion, kibi girl, no, para sa aton mga prayers kayo pa dala. Open
natin ang control sa may gustong request for prayer. Control na sa kinangdal nga ginahimo nato nini. So agud nga mayara kita ma-empower kita sa gahom sang Ginoo labi na gid sa ato nga mga ginahimo nga pagpangabay sa Ginoo, pagpangamuyo. Ako nagapasalamat sa Ginoo sa iya sa gyapon nga kaayo. Salamat sa Ginoo sa iya nga pagproteksyon sa aton nga natapos nato ng aton mga hilikoton nga way sang naga-interrupt sa ato sa aton. So pamuyo lang sa Ginoo nga sa gyapon mangin maayo gyapon ang aton nga mga hilikoton, ang aton mga obra, aton mga ginahimo daw-adlaw. Tagaan gyapon sa Ginoo sang giya kita nga mag maayo ang aton tagsa nga trabaho, no. Ang aton nga himuon nga magsalig lang kita siya. So damo kita siya sa pirmi kay siya na lang ma-provide sa atong tagsa kinanon. Amo na akong kontrol sa pangamuyo siningaga. Okay, Charlie Babo, copy So, any more station, may prayer request, go ahead lang. Control. Go ahead. Ako na kabakot sa pagpangalagad sa Ginoo. May mapadayon pagit kita. Copy na, Roger. Sige na. Any more station, may prayer request. Control. Go ahead, sir, magani. Alila ko dala kontrol sa pagpangamuyo ang good health naton. Kaya daw hindi okay condition ta. Nagag sa bilog nga pamilya. Kinahanglan gid ang healing powers ng Ginoo nga mangin okay gid ang amon nga condition. Kag sa entire nga katako sa ministry kabay nga Ginoo maghatag isang healthy body everyday agud padayon kita sa pangalagad. Mula na control. Salamat. Copy, sir, magani. So, any more station, may prayer request, go ahead lang. Control. Go ahead, sir. Prayer request ko lang, control. Padala ko lang sa pamuyo ako nga bilog nga pamilya. Kabay pa nga ang Ginoo man magpangikot sa tagsa-tagsa sa among tanan. Magabalik kami tanan sa Ginoo. Wala na control Copy, sir, Mangga. So, ano more station, may prayer request, go ahead. So, kung wala na, i-enumerate ko ang aton prayer request. So, ang success ng aton nga ministry, kagpadayon tagid, ang pagtuo naton, especially kay Sir Nara, ang good health para sa tanan, especially kay Sir Maugani, kay siya family, kay Sir Mangga nga family, sa ilang nga pagbaton kay Jesus as a personal Savior. Kagula naman, no? So, mag-pray kita. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation so rich and free. Let's pray. Dear Father in heaven, we thank you, dear Lord, for guiding us throughout the night, for protecting us from any possible harms and dangers. Thank you for keeping us safe, and thank you for waking us up, for giving us a new day, a new life that you've added to our lives. Lord, thank you, dear Lord, for the success of our morning prayer of devotion this morning, nga naging successful, nga tani, dear Lord, magapadayon lagi kami sa amon nga mga amon ministry, kag padayon kami sa pag-worship sa imo, dear Lord. And Lord, please, ang lesson nga natun-an namon sa buong adlaw, nga maging hindi kami masilaw sa kwarta, kundi mag-focus lang kami sa imo, dear Lord, to be faithful and to trust you always, dear Lord. Because you're a personal Savior, a Creator, Redeemer, and Friend. So Lord, please keep it in our hearts and minds so that we can apply it to our daily lives and share it to others. Lord, we have a special prayer from our friends, dear Lord. Tani, dear Lord,
maging mabaskog pagig amon nga faith Lord sa imo, maging magapadayon kami sang amon ministry diri sa amon nga frequency, kag ikaw lang gid magahatag sa amon sang kusog kag kabaskog nga sa adlaw nga tanan. And Lord, especially we are praying for Sir Nara and his faith, especially ours also, dear Lord, nga mapaskogon mo pagid amon nga pagtuo sa imo, dear Lord, kag maging magsalig lang gid kami sa imo. And bless also the health of Sir Mahogan and his family. Continue to give them good health and strength, especially every one of us here in this frequency. Ikaw lang gid, Lord, magahatag sa amon sang good health, kag para ma-face namon ang mga obrahon namon, dear Lord, diri sa kalibutan. Ikaw lang gid, dear Lord, ang magahatag sa amon sang good health and strength, dear Lord, nga para, dear Lord, nga makabulig man kami sa amon nga family, dear Lord. Bless also Sir Manga's family, especially sa ila faith, dear Lord. Please help them, dear Lord, to accept you. Please send your Holy Spirit and your holy angels to be with them, to accept you as a personal Savior, that they may be one, dear Lord. Nga maging mabato nila ikaw as their personal Savior. And Lord, bless also all the frontliners, the doctors and nurses, tanan, dear Lord, nga gatubang sang pandemic yani. Ikaw lang, dear Lord, maghahatag sila sang kusog kag kabaskog, kag good health, nga para, dear Lord, ma-face nila, dear Lord, ang mga patients sang maayo. And bless also, dear Lord, ang mga gamasakit. Please completely heal them, your healing hands, especially all the nag-suffer from COVID-19. Continue to heal them, your healing hands, and give them good health and strength always, dear Lord, that they may worship you again and to glorify your name. Lord, bless also each and every one of us here in this frequency. Nga ikaw lang gid, dear Lord, maghatag sa amon good health, provide all our needs, dear Lord. Kag ikaw lang gid, dear Lord, hatag sa amon sang more faith in you, dear Lord. Magsalig kami sa imo kag magtuo. And Lord, bless also all the government officials, from the president to the barangay officials, nga ikaw lang gid, dear Lord, maghatag sila sang knowledge and wisdom, mga hatag sa amon sang right protocol, dear Lord, diri sa kalibutan or diri sa amon nga gakalatabo subong nga pandemic. And Lord, bless us this day. Please be our leader and please fill us with your love. Thank you, dear Lord, for everything. Thank you for hearing and answering our prayers, together with the forgiveness of all our sins. In Christ's holy name I pray. Amen. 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 So again, good morning sa tanan. Thank you sa tanan nga nag-participate, kag sa Silent Monitor, kag sa aton nga YouTube. Ano gali, wala ko na mention, no, nga gapamati sa aton nga ministry. So again, good morning and thank you everyone. God bless and keep safe.